Mga puso, padayon naman niya ginabantayan ang pagtipon sa madamon nga panganod sa Park and Philippine Area of Responsibility ilabi na sa bahin sang Mindanao. Sunod sa PAGASA, posible ini nga mangin isa ka LPA o low pressure area sa mga masunod nga inadlaw. Sa karon, wala pa inisang epekto sa pungsod pero mahimo nga magpaulan ini sa Eastern Mindanao sa Domingo. Padayon naman niya epekto ang hangin amihan sa bugos ng Luzon. Base sa datos sa Metro Weather, may pagulan-ulan sa mga masunod nga inora sa Negros Provinces kag sa Aklan. Posible man ang pag-ulan sa pinaka lugar sa Northern kag Central Luzon, subong man sa madamo nga bahin o kung lugar sa Mindanao.